Diri tingog sang pumuluyo ang bida mabatian upod kay Ronda Rino Diusana. Ini ang inyo alagad sa kahanginan na ronda pong bigalubos ang rondahanay sa auto. Nagadulong sa inyo sa mga nanuway-tuway nga mga isyos tagsa ka alas 11 tubtob alas 12. Magalin Lunes tubtob Sabado nga adlaw. Rondahanay sa auto. Dire lamang sa RPN DYKB 1404 kHz ang radyo ronda sang Bacolod. Marka RPN serbisyo garantisado. Pulong sang kabuhi, programa ginasakdag kag ginapangamuyuan sa mga kauturan sang Hinigaran Fundamental Baptist Church sa Kinsian Hinigaran kag mapamatian sa kahanginan alas 6 tubtob alas 6:15 sang aga, Sabado kag Domingo nga adlaw. Madamo gid nga salamat. Ini si Ronda Hinsboy Sistina nagagdagid magpamati kada Domingo alas 6:30 tubtob alas 8 sang aga. Kapi-kapi sang Radyo Ronda. Kapi-kapi sang Radyo Ronda. Batan ini nga weekend program sang RPN DYKB ang Radyo Ronda sang Bacolod. DYKB Radio Ronda. Ini si Ronda Hinsboy Sistina nagagdagid magpamati kada Domingo alas 6:30 tubtob alas 8 sang aga. Kapi-kapi sang Radyo Ronda. Kapi-kapi sang Radyo Ronda. Batan ini nga weekend DYKB Bacolod, mas pinalawak, mas pinalakas. DYKB Radio Ronda. Ginapahibalo sa mga tagpalamati nga mga opinyon, pananawan kag panindugan nga ginapalayag sa masunod nga palatuntunan iya lamang kaugalingon sa mga natungdan nga tagwaragwag kag hindi bilang iya sang tagdumalahan sang RPN DYKB. Madamo gid nga salamat. Public interest. This is the PAPI Hour, a collaboration of two hot radio programs, Public Interest of PAPI Donard Nojas. The PAPI Hour, a new breed in broadcasting of in-depth analysis, commentaries, expose on a day-to-day news and issues. The PAPI Hour, unconventional, yet with a style. The PAPI Hour opens at 9 a.m. and closes at 10 in the morning, Mondays to Fridays. So hop aboard, come and join us on the PAPI Hour. Nag-aaway ako kontra korupsyon sa konsiyo. I'm very consistent and vocal in fighting corruption sa konsiyo. In my 3 terms as city councilor, wala tagid ka magipabayan. I serve you with all honesty and integrity. I did not fail you. I serve you. Genuine public service halin sang una. Ang isang napakalaking nangyari
ay ang pagtaas ng presyo ng langis. At ito ay talagang mahirap natin sagutin at gawan ng paraan dahil wala tayong control diyan. Oil will do what it will do. The markets will behave in the way that they behave. No one, not even the producers, have control over the world price of oil. All that we can do is to compensate our people and to support our people so that they have some assistance in the face of this. Ang ating mga nagpatupad tayo ng mga ilang inisyatibo upang matulungan ang ating mga kababayan. Para sa lahat ng na sumasakay sa mga transport system natin, ay nagsimula tayo, nagbigay tayo ng libreng sakay. Meron tayong 50% na discount sa LRT 2 at MRT 3 para sa lahat ng commuter. Binawasan na rin ng CAAP ang terminal at aeronautical fee para maging mas mura ang pamasahe sa eroplano. Para naman sa ating mga tsuper, namamahagi tayo ng cash assistance sa 120,000 na tricycle driver at TNVS drivers. Nagbigay din tayo ng toll discount para sa mga jeepney, para sa mga bus at para sa mga truck. Para naman sa pagkain, dahil siyempre inaalala din natin na huwag sumabay ang presyuhan ng pagkain, ay pinalawak natin ang 20 peso rice program sa 627 centers na binuksan natin na nakabukas sa buong bansa. At kasama dyan, bukas ang mga kadiwa para sa makabili naman yung mga nangangailangan ng murang bilihin ng pagkain. At patuloy din ang ating ibinibigay sa ating mga magsasaka ang fuel at fertilizer subsidies para sa magsasaka at saka para sa mga mangingisda. Para hindi ipasa yung pagtaas ng presyo ng kanilang ginagamit na krudo, hindi mapasa lahat sa mga consumer. Si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. may kangtanan karon sa estado sang national emergency, may kangtanan sa energy crisis sa bilog nga kalibutan. March 24 ang presidente nagpapanaog sang executive order number 110 placing the entire country, ang bilog nga Pilipinas, gain paidalom sa state of national energy emergency. And then March 25, the day following, ang presidente ang nagpirma kag nag-aprobar sang Republic Act 12316. Ini nga akta republika, amo ini ang nagahatag sang gahom sa aton nga presidente nga temporaryo kakason anay o kontapyason ang gina-imponer nga excise tax sa produktong petrolyo. Gina-expect nga ang bilisang diesel magpanaog ini o kon ibanan ay about 11 pesos or rather 5 pesos and 60 centavos ang diesel, no? It's going to be 5 pesos plus ang 12% nga VAT, that's going to be 5 pesos and 60 centavos. Ang dako-dako sa gasolina kay 10 pesos plus 12% VAT, that's going to be 11 pesos and 20 centavos. Amo na ang iganubo, no, ginatala na nga iganubo sa presyo sang produktong petrolyo. Now, nagdagdag sa executive order number 110 ang Pilipinas sa sulod sang isa ka tuig counting from March 24, 2026 na paidalom sa state of national energy emergency. Ano ang buot silingon sini? Ano ang matabo? Ang executive order number 110 nagapahayag nga may ara sang peligro o kon katalagman sang manubo nga supply sang enerhiya kag
kinanglanon ang mga gilayon nga mga tikang nga nagakaigo o kon kinanglanon agod nga mapasiguro nga estable kag sufficiente ang supply sang enerhiya sa bilog nga Pilipinas. Ikaduwa, ang Executive Order number 110 nagmensionar nga may araman sang katalagman sa energy security sang aton sini nga pungsod bangod sang kinagamo o kon sang sigalot nga nagapadayon sa Middle East. Ikatatlo, ang Executive Order number 110 ang nagahatag sang gahom sa aton sini gobyerno agod nga mag-implementar sa mga gilayon nga mga tikang agod nga mapasiguro nga estable kag sufisyente ang supply sang enerhiya, meaning mga produktong petrolyo sa bilog nga pungsod. Ang ining State of National Energy Emergency ang magapabilin in force and effect sa bilog nga Pilipinas sa sulod sang isa ka tuig ukon tubtob nga kinanglanon sang presidente. So, ano ang matabo? Nagdeklarar na State of National Energy Emergency. Ang matabo, amo ni, number 1, ang gobyerno maga-implementar sang Unified Package for Livelihoods, Industry, Food, and Transport o kon uplift nga may ara sang kabilugan nga puwersa sang aton sini gobyerno, no? Whole of Government Response Framework nga gindisenyo ini agod nga protehiran ang kayuhan sang publiko, espesyalmente na ang vulnerable sector, ang mga makaluluoy nga sektor, katulad abi sang mga sektor sang transportasyon, ang aton sini nga mga farmers, mga mangunguma, kag mga fisher folk, ang aton sini mga subsistence fishermen, mga utod naton nga isang kahig, isang tuka. Ang Uplift Committee nga pagapamunuan ni President BBM magamonitor ini kag magapasiguro sang padayon kag subong man nagakaigo nga paghulag sang gatong, pagkaon, bulong, mga produktong agrikultural kag iban pa nga mga kinanglanon nga mga kabutang. Ang Department of Transportation ang magahatag sang fuel subsidy allocations kag commuter fare subsidies. Hindi lang subsidiya para sa mga drivers kag operators, kundi pati na sa riding public. Ina sa transport sector. Nagalakip ini sa pagapasangkaron kag palig-unon nga public transport services katulad sang libreng sakay program. Samtang ang Department of Energy naman ang ginadirihiran, ginamanduan, kag gintugyanan nga magpatigayon sang nagakaigo nga tikang agod nga mapasiguro nga estable kag sufisyente ang supply sang enerhiya. Ang Department of Energy ang magahimo sang tikang batok sa mga hoarding, inang nagapangtago sang supply, no? Profiteering, ining mga nagapasaka o kung pamahal insigida sa presyo sa produktong petrolyo. Kag subong man ang pagmanipular sa supply agod nga proteksyonan kita nga mga konsumidor. Department of Transportation, Department of Energy, karon ang Department of Social Welfare and Development naman. Ang DSWD ang magapadasig sa pag-release sang assistance kag magahatag sang nagakaigo nga social welfare kag livelihood support sa mga apektado nga sektor. Ang Department of Energy dugang ang magapatigayon sang istrikto nga implementasyon sang GEMP, Government Energy Management Program, agud nga makakini kita sang kuryente sa nagkailain nga mga opisina sang aton sini nga gobyerno. Kita naman iya sa private sector,
Ano ang dapat pagaymoon? Ginaingganyo kita nga suportahon ang aton mga utod nga mga tigbatas, ang mga mamumugon, paagi sa pag-adaptar sa mga flexible work arrangements katulad abi sang 4-day a week, 4-day work week, no? 4 lang ka adlaw nga opisina sa sulod sang isa ka semana imbis nga 5 ka adlaw. Hindi gani work from home, no? Mga flexible nga work arrangement. Ang tinutuyo sini agud mahagan-hagan, no? Ang demand sa transportation, hagan-hagan ang demand sa pagbiyahe sa mga pampubliko nga mga salakyan nga nagagamit sang produktong petrolyo. Now, may ara man kita Department of Migrant Workers nga magahatag, no, sang kwan gid iya gintumod nga mga bulig sa pagmonitor, sa pagbakwit, sa pag-rescue, kag sa pagpapauli sang mga nahulan naton nga mga utod, especialmente dito sa Middle East o kon sa Gulf region, especialmente. Ginamanduan ang Department of Migrant Workers nga padasigon ang release sang agarang kalinga at saklolo para sa OFW na nangailangan o kon action fund. Tag iban pa nga mga nagkakaigo nga financial assistance sa mga kwalipikado nga mga overseas Filipino workers kag sang ila sini nga mga miyembro sang panimalay. Subong sini, waay kita problema sa supply sang produktong petrolyo. Ang ginambal damlag pa nga tubtob na lamang sa Abril ang aton sini nga supply kay ti pag-imbentaryo una sang Department of Energy on an average ang aton sini nga nabilin nga inventaryo good for 45 days. Ang gasolina masulusubra lang 53 days. Ang diesel sobra lang 45 days. Ang kerosene 97 days. Ang jet fuel amo ni ang concern dugay-dugay, no? 38 days lang. Ang fuel oil 61 days lang. Kagang LPG nga ginagamit naton sa pagluto 23 days lang as of March 20. Pero ang maayo nga balita amo ni ang aton gobyerno nangita sang pamaagi kung paano nga makapangita sang iban nga medios posibles nga makapasulod kita sang produktong petrolyo bangod 25% ang aton dependency sa Strait of Hormuz. Right now, sirado pa ang Strait of Hormuz. Possibly, sa weekend, may ara sang development no kay plano gid iya nga pabuksan sang Estados Unidos. And right now, may koalisyon na ang NATO, ang North Atlantic Treaty Organization nga ginapamunuan sa mga superpowers like Great Britain, France, kag subong man Germany, agod nga buksan ang Strait of Hormuz militarily. Mapadala sila sang mga vapor de guerra. Pero ang aton niya nga gobyerno, waay anay gasalig no, sa Strait of Hormuz. Naglisensya kita sa US government. We made representation sa Washington DC nga kung mahimo makabakal bala kita sang produktong petrolyo gikan sa mga sanksyon nga mga pungsod. May US sanctions mo nga hindi kabakal ang Pilipinas sang oil gikan sa Russia kag gikan sa Iran. Naglisensya kita nga pwede makabakal sa Russia kag Iran. Kag nagligad nga adlaw March 24 ang una nga shipment kasunod nga ginpasirad-an ang Strait of Hormuz. Ang nagsulod na 100,000 metric tons sang crude oil ang nagsulod sa Pilipinas kag subong ato na sa refinery sang Petron sa may Limay, Bataan. So sige-sige na ni. Why nakita problema sa supply sang langis? Ang problemahan ta na lang ang presyo. Para pala klaro, no? Ang movement party sa presyo
kon kinanglanon iplastar naton sa sulod sang tatlo kasi mana dugay-dugay himuunta. Now, ginambal naton March 20 nga inventaryo sa Department of Energy, may ara na lamang 38 days masobra ang aton reserba o konpundo sa jet fuel. Amo ini ang ginagamit sang aton sini nga mga eroplano, espesyalmente ang aton nga flag carrier, no? Ang Philippine Airlines. Pag-interview sang Bloomberg sa aton sini nga presidente, nagligad sang wala pa ni nakalisensya kita sa Washington DC nga mabakal sang sanctioned oil sang Russia. May posibilidad nga posible i-ground, hindi maglupad ang aton nga mga eroplano, ang PAL, kay nga ginabatibaran nga makatugong sa airport nga ila sini nga kaladtuan, kay ang sistigali nagligad. Tugungan ang eroplano sang PAL, for example, halin di sa Pilipinas, kung mapahongkong ka para sa return trip from Hong Kong to Philippines, dito matugong sa iyang return trip sa Hong Kong. Te ang kakatabo, ang Philippine Airlines matugong na kung Manila, Hong Kong, ang itugong ya paghalin sa Manila, Manila, Hong Kong, Hong Kong to Manila, back and forth na ang tugong. Kag may posibilidad nga i-ground ang mga eroplano tungod sa kakulangon sang jet fuel. That was before nga nangayo kita lisensya sa Amerika nga babakal sang produktong petrolyo. May ara kita ka supply, no? Pero amo ning worst case scenario, pamatiin niyo bala ang aton sini nga presidente? Las 9:23. Several countries have said we cannot fuel your aircraft, so you will have to carry the fuel there and back. And that's around here. The long haul is going to be a much more serious problem. So inevitably, planes will have to be grounded. We're hoping not, but it's a possibility. It's a distinct possibility. Ang nami sini kay ang emergency declaration sa aton sini nga presidente, suportado sang aton nga mga local leaders. Si Governor Bong Lacson nagpahayag, no, sang iya sini nga pagsuporta kag pag-abi-abi sa bagatag sang emergency power sa aton sini nga presidente, kag kinanglanon gid ni sa tion sang krisis katulad subong. Si Governor Bong Lacson, las 9:24. I think that only gives the president more leeway to address the situation. And of course, we really support that. And we will see, we will see what the result of this declaration is. We are just, we will, most welcome any help from the national government. Okay man, we're one happy family as Donard. So all the different committees gave the reports. I think we also got support from NIR with regards to the Panay Guimaras Negros. Although it is much delayed now, but at least even the Negros Island region Development Council is in support of that project. Okay? Thank you. Hindi pa mo iya ma-resolver ang problema parte sa produktong petrolyo diri sa Pilipinas nga amo na to ang kaakig ni Senator Loren Ligarda nagligad sa Protect Committee sa aton sini nga Senado nga ang nagtambong si Yusek Felix Fuentemilla lang, no, ang Undersecretary ni Secretary Sharon Garin sang Department of Energy. Karon kay later sa nasambit nga hearing, nagtambong si Secretary Sharon Garin. Kay ginpangita gid siya mo sa aton sini nga mga senador nangin masingki, no, ang bayluanay sang tinaga sa tunga ni Senator Loren Ligarda kag ni Secretary Garin, no, especialmente nga ara gid ang kaakig yapon ni Senator Loren Ligarda, wala sa bayan nga nagtambong na si Secretary Sharon Garin. Daw sa ano ba lang ang bata mo
multahan niya 24 billion pesos. Ang pagtatagpo, amoning ginasiling ang pagtatagpo, ang pagsumalangay ni Senator Loren Ligarda at ni Secretary Sharon Garin ang ila confrontation sa Protect Committee sang Senado nga ginapamunuan ni Senator Win Gatchalian. Las 9:27. Sabihin natin, sa 110 million Filipinos, DOE, Secretary, the worst case is the country will run dry. Pakipaliwanag po ang tagtuyot sa sambayan ng Pilipino para po kami maintindihan namin ang paghahandang dapat gawin. Kung ganyan po ang sinasabi ng Department of Energy, hindi pa ba yan krisis? Ayaw pa ba talagang yugyugin ang mga utak ng mga tao sa gobyerno para tanggapin na tayo'y nasa isang krisis? At sinasabi na that we will run dry. Pakipaliwanag po para maintindihan, mapondohan, nandiyan ang chair ng finance, para ang ibang ahensya ng gobyerno ay maghanda pa at masyado pang gipitin ang belt tightening sa paghahanda. We want to understand. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, the running dry means we run out of fuel and of gasoline and Yes, diesel. obviously. Yes. Teka po. English po yung sinabi nyo, sinalita nyo yon translated sa Filipino. Maaari sigurong karaya kung gusto nyo. Ibig ko sabihin paliwanag, hindi po translation. What I mean, what I want the DOE to say is the implications. What does running dry mean in terms of the farmer and the fisher folk and the jeepney driver and all of those in the lower income and middle income, all of us? What are the implications insofar as agriculture, insofar as transport sector, nandiyan ang DOTR, insofar as what are your action plans? Because you said it, not us. The country will run dry. Kung tayo'y mauubusan na ng langis na nagpapatakbo ng ating ekonomiya, gusto namin marinig ni Chair kanina pang alas 9, anong action plan na hindi motherhood statement? Thank you, Chair. Secretary Kiring. Mr. Chair, I can only speak for DOE that what the impact on the industries would be with the other agencies. And sa atin po, as our impact would be the fuel side on the gas stations and which affects the transport, and then on the power side. The power side, fortunately, we are only using diesel at 3% in our energy mix. So, ang most affected dyan would be Napocor, Mr. Chair, the islands. No? So that's why our chair, our president has been hard at work in coming up with alternatives in case different scenarios. On the fuel side, we are currently the effect would be transportation cannot run. We are doing different scenarios to do avoiding that, working with DFA, working with the different governments, different countries, different oil companies. Kanday Senator Loren Ligarda kag Secretary Sharon Garin ang pagtatagpo sa Protect Committee sa aton sininga Senado. Bay antanay ang konflikto no? Masinadya taanay kay karon nga semana, March 23 to March 29, nagapatigayon sang Himaya Festival 2026 ang siyudad sang Himamaylan. Ginasigahom gid ni Mayor Raymond Tongson nga sa iya sini pagpanaog o kon pagtapos sang iya tatlo ka termino bilang mayor sang Himamaylan in 2028, pagpanaog ya first class component city ang Himamaylan. Right now, second class, no? Second class component city ang Himamaylan, pero first class city nga benepisyo ang ginabaton sang mga
pumuluyo. Ang pagbangagda ni Mayor Raymond Tungson, Las 9:31. Tion naman sang pagpasalamat kag pagsinadya. Tion naman sang himaya. Sang nagligad nga tuig, padayon nga ginpakita sang aton pinalangga nga syudad sang Himamaylan. Ang kusog sang paglaom, paghugpong, kag padayon nga pagpuswag, mga grasya nga aton ginpasalamatan sa Ginoo. This March 23 to 29, we come together once again as one people, one city, to celebrate who we are and how far we've come. Kadamo sang ginpreparar nga mga events, and on March 28 to 29, get ready for our biggest highlights yet, featuring a powerhouse lineup of celebrity guests. This is our story, and this is our pride. This is Himaya Festival. So sa tanan nga mga utod ko, come join us because my land is about to shine brighter than ever. Simana Santa sa masunod nga simana, R&R na, Rest and Recreation. Kabalo ko, ang iban sa aton nga mga utod nagapanganda na para sa kinanglanon gid no nga pagpahuway. Much needed vacation and rest. Bisan kita mapahuway man kita, mabakasyon man kita sa masunod nga simana. Kung way kamo kalagtuan nga napinsaran, Kampuestuhan Highland Resort may ara Big Four no nga ginapreparar si former number 1 city councilor, ang aton sini nga anti-corruption champion Councilor Ricardo Canutan. Big Four, ang world's largest pool tank swimming pool sa korte iyang dako nga tangki digira, and then most thrilling chasing slide kag one of a kind water park, kag ang may ara pinakauna na naman sa bilog nga Pilipinas, first in resort cable car. May ara na cable car ang Kampuestuhan Highland Resort. Of course, wala labot sina ang Guinness Book of World Record holder nga manok ni Kano Guaputan, the largest structure in the shape of a chicken sa bilog nga kalibutan. Kung hindi lang tungod sa bagyo nagligad nga tuig kun tani, tapos naguro tani ang kwano, ang structure bala inang King Kong pinakadako man kun tani nga structure sa bilog nga kalibutan. Pero mabawi si si Kano Guaputan padayunon ni gidna no nga proyekto. Pagangkat lang na, no, pagtilaw lang ang natabo sang bagyo. Anyway, ari ang pinakalabing ulihi gikan sa Kampuestuhan Highland Resort with former number 1 city councilor Ricardo Canutan. We have the view where you can see 3/4 of Negros. Only clearly you can see the whole island of Panay. That is a panoramic view. That is something. And the Kampuestuhan, especially the manok ni Kano Guapo, 2 years ago, is the mother of all inventions. Is the mother. Guinness World Record na siya. That's the only Guinness World Record since birth in Philippines. The only one. The only structure or building that was certified by Guinness World Records. The only structure or building certified by Guinness. The only one. Wala pa ganyan sa structure or building na certified ang Guinness. And soon we will be unveiling the Big Four. We'll have the cable ride. That's 21 cars. Cable car. That's, I believe, that's the first in the Philippines and the only one in the Philippines. We have another 2 world records
was certified already by the World Record Academy. The largest, the biggest pool tank in the world. A tank with a swimming pool inside. And we have the longest chasing slide in the world. That's 150 meters long. Then the other one is the most beautiful and one of the biggest water parks in the whole world. It's beside the pool tank. Beside the pool tank. It's really different. Unique. Something different, something unique, something the first. I've been telling you since before na I will continue reinventing something. Where can I find a roster where never si malakas at si maganda? 11 feet and 10 feet. Never stop improving this place for the last 15 years. Si former Councilor Kanutan is a dreamer. Hindi lang dreamer, kundi miracle worker. Kaya nga, ginatrabaho yagid ang iyang damgo. Kabalo kamo, ano bagid ang isa ka ginadamgo ya? The dream of having a corruption-free leadership sa city government ka siyudad sang Bacolod. Kung may handom si Sir Kanutan, ang isa sa pinakamataas yang damgo, actually hindi nga makilala gid sa bilog nga kalibutan ang kampustuan kay kilala naman asubong mo. Kundi ang iya pinakamataas nga damgo ay siya taga Bacolod mo, taxpayer ka Bacolod, no? Ang damgo nga may ara sang corruption free nga liderato ang city government sang syudad sang Bacolod. Amo na si Kanutan. Matinlo ang ngalan, hindi kawatan. Sige, mabreak kita. Sadya ni ang aton nga second part kay trataron ta ang parte sa impeachment clarificatory hearing sang aton sini nga Committee on Justice sang Kamara parte sa impeachment cases kontra kay Vice President Sara Duterte. When we come back diri sa aton palatuntunan. The majority. Uy, bakit parang sobrang saya mo? Siyempre, ML Unarium Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. ML Unarium Mania? Every ML transaction mo, may chance manalo ng 1 million pesos. Paano sumali? Siyempre, ML Unarium Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. 5 winners, tig 1 million pesos! Final draw, April 28, 2026. ML Unarium Mania! Tara na sa ML Villar! Now na! Uy, bakit parang sobrang saya mo? Siyempre, ML Unarium Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. ML Unarium Mania? Every ML transaction mo, may chance manalo ng 1 million pesos. Paano sumali? Siyempre, ML Unarium Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. 5 winners, tig 1 million pesos! Final draw, April 28, 2026. ML Unarium Mania! Tara na sa ML Villar! Now na! Talisay nun, nakatilaw na kita sang gwapo nga serbisyo sang isa ka matuod nga tumandok sang aton syudad. Ang serbisyo nga nagahatag sang asenso, serbisyo nga gahatag lugar nga luwas sa katalagman kag napamatud-an ni Mayor Neil Lizares na ang pagpalangga niya sa aton syudad hayag kag klaro. Sa idalom sang iya nga paggiya, ang talisay nangin mabaskog sa infrastructures. And social services. Ang primary healthcare facility ginhanda nga maging isa ka dako nga pagbago sa sistema sang healthcare sang aton nga syudad. Investments. Economic and tourism development. Sports and education. Environmental and safety measures.
kag cultural and heritage preservation. Ginapasalamatan ta initanan kag ginaantisipar nga ang masunod nga magapamuno sa aton syudad mabinulikod, mapisan, maalam. Kag kung si Mayor ni Lizares guwapo magserbisyo, syempre ang mabulos dapat guwapa ang panghimanwa. Sa kay Attorney Weng Lizares, may asenso kita talisaynon. May agricultural productivity and adaptability to climate change. Magahatag sang seguridad sa mga produkto sang aton syudad base sa pag-adapt naton sa climate change. May social advocacy and shelter establishment. Magahatag panigurado sa pangabuhian sang tanan. Magapadayon nga suporta sa ikaayong lawas kag sa pang-adlaw-adlaw sang pamilya. May economic and enterprise development. Kundiin gadako kagasaka ang aton ekonomiya kag ini gapadamo man sang oportunidad para sa aton syudad kag sa aton nga mga talisaynon. Ara man ang natural and man-made disaster preparedness. Kung may matabo ng kalamidad diri sa aton syudad, may mga protokol na kita nga sundon para hindi magpanik ang kadam-an kag mapalayo kita sa dako nga hali. Isa pagid ang self-reliant, sustainable and empowered barangays. Inigahatag sa mga lokal nga lideres ang desisyon na maging responsable, maghimo sa mga proyekto sa tagsa nila ka mga barangay o punpurok para sa kaayuhan sang komunidad kag mismo sang aton nga syudad. Kag importante sa tanan, open and transparent governance. That's why what is important is to forgive and forget whatever nga may mga diferensya ng isa-isa. And that is the only gift that you can give to me. Remember that. And that is what I am asking from each and every one of you. And I would like you to promise each and every one here. Ang isang napakalaking nangyari ay ang pagtaas ng presyo ng langis. At ito ay talagang mahirap natin sagutin at gawan ng paraan dahil wala tayong control dyan. Oil will do what it will do. The markets will behave in the way that they behave. No one, not even the producers, have control over the world price of oil. All that we can do is to compensate our people and to support our people so that they have some assistance in the face of this. Ang ating mga nagpatupad tayo ng mga ilang inisyatibo upang matulungan ang ating mga kababayan. Para sa lahat ng na sumasakay sa mga transport system natin, ay nagsimula tayo, nagbigay tayo ng libreng sakay. Meron tayong 50% na discount sa LRT2 at MRT3 para sa lahat ng commuter. Binawasan na rin ng CAAP ang terminal at aeronautical fee para maging mas mura ang pamasahe sa eroplano. Para naman sa ating mga tsuper, namamahagi tayo ng cash assistance sa 120,000 na tricycle driver at TNVS drivers.
Nagbigay din tayo ng toll discount para sa mga jeepney, para sa mga bus, at para sa mga truck. Para naman sa pagkain, dahil siyempre inaalala din natin na wag sumabay ang presyuhan ng pagkain, ay pinalawak natin ang 20 peso rice program sa 627 centers na binuksan natin na nakabukas sa buong bansa. At kasama dyan, bukas ang mga kadiwa para sa makabili naman yung mga nangangailangan ng murang bilihin ng pagkain. At patuloy din ang ating ibinibigay sa ating mga magsasaka ang fuel at fertilizer subsidies para sa magsasaka at saka para sa mga mangingisda, para hindi ipasa yung pagtaas ng presyo ng kanilang ginagamit na krudo, hindi mapasa lahat sa mga consumer. Si sa Barangay Villamonte is watching, amuman si Madam Melka Tumbos Makalalag sa Estom 6, Barangay Mansilingan, in Dumaguete City. Madam Suzette Francisco Valencia is watching sa SAJ Integrated Farm sa Barangay Inulingan, Moises Padilla. Vice Mayor Nene Grande, thank you so much. Sa Maiguan Zone Mansilingan, si Sir Erwin Abito, nagapamangkot siya what happened no sa pilot of the airwaves, why sa subong program no diri sa RPN. And then si Sir Armando Camiling is watching live sa Kidiland sa Barangay 36, Siyudad sang Bacolod. Masadya ni ang aton sini nga talakayan, kabalo kita nga heavily invested nga daan si small boy sa kay Vice President Sara Duterte. Ang aligasyon nga may mga vloggers in Manila, mga national nga mga vloggers, nga ginapunduhan o kon ang payroll care of small boy as much as 500,000 pesos ang bulanan. Kag it's also worth mentioning nga kinanglan magtutok man ang 4 kay nga ang Fortune Narvasa and Salazar Law Office 16 ka mga abogado amo ang abogado ni Vice President Sara Duterte, pero ginhikayan gid ang mga abogado ni Sara sang anay NBI Regional Director nga si Rick Diaz, nagambal pa siya gani nga dapat mabalik sa law school kanday attorney Sheila Season. Tika dumdum kamo sang August 2019, si attorney Sheila Season amo ini ang abogada sang Y4 nga nagkatubang sa media sang gina-take over ang corporate office sa Mansilingan, no? Si attorney Sheila Season sa Fortune Narvasa and Salazar Law Office, ginambalan sang taga NBI, dai balik ka anay law school. Uy, kun amo ni ang imong abogado do kadelikado haw. Anyway, absent si Vice President Sara Duterte. Nagligad sa unang impeachment ya last year, kung nga ang gin-invalidate sa Korte Suprema ang unang nga impeachment case, kay way matagan due process sang Kamara si VP Sara. Gapangayo siya due process. Karon kay ginatagan sa due process sa ikadwa nga kagayunan, imbis nga magtambong siya, wala nagtambong si Vice President Sara Duterte. Naakig si anay Senator na Congresswoman Laila de Lima, no? Nga ay nagtambong pamatian tabala si Congressman Laila de Lima. It's very unfortunate that the respondent herself is disrespecting the proceedings before this committee. At the very least, she should have manifested formally that she will not be appearing before this committee, and rather than just issuing statements before the media. Because that letter submitted by her counsel, the Fortune Law Office, is
It's not yet very clear there. Are they appearing or not? Show respect. They cannot just assume that this is going to be a trial, because it's already clarified that it is not full-blown trial. This is not trial on the merits, but simply akin to preliminary investigation. With, of course, right to counsel, right to appear, right to assist the clients, and right to submit clarificatory questions to the Honorable Chair. So this is disrespect, another manifestation of her affront the constitutional process. I remember what the Honorable Chair cited earlier in her opening remarks. There's this quote from former Supreme Court Justice, I think it's Noel Tiham, not Antonio Tiham, as stated earlier, about the fact that failure to appear, failure to participate in the impeachment proceedings, it's itself a betrayal of public trust, because this is a formal constitutional process that everyone is expected to respect, especially the parties like the respondents. So it is very unfortunate that we have this mindset again, this attitude on the part of the respondent, showing disrespect and affront to the constitutional process of impeachment. Thank you. Way labot sini, ambal ni Congresswoman Jervil Luistro, ang chairperson sa Committee on Justice. May katungdanan si Vice President Sara Duterte sa idalom sang konstitusyon nga dapat tambungan niya ang ining proseso. Kag posible, nakabayular sa layi si Vice President Sara Duterte sang hindi iya pagtambong sa sining clarificatory hearing sang iya nga impeachment case sa Committee on Justice. Si Congresswoman Jervil Luistro. The Vice President has been invited to participate. She is reportedly prepared for a full-scale legal battle, a bloodbath, as it has been described, assembling a very large team of lawyers. She is apparently ready to face the accusations and defend herself at length. And yet it appears she will not even participate. We recall the words of Justice Antonio Tiham in the previous impeachment against Chief Justice Maria Lourdes Sireno. Failure to participate in the hearings before the Committee on Justice is tantamount to a culpable violation of the Constitution. Ayon sa pananaw na iyon, ang hindi pagharap sa proseso ay maaring ituring na patuloy na paglabag sa saligang batas. Ang tanong ngayon, maaari rin ba nating sabihin ito sa Vice Presidente? Let us remember, the Vice President took the same oath. I do solemnly swear that I will faithfully and conscientiously fulfill my duties, preserve and defend the Constitution, execute its laws, do justice to every man, and consecrate myself to the service of the nation. Lahat ho ng kawani ng gobyerno, lahat ng opisyal ng pamahalaan, iisa ang panunumpa, iisa ang pamantayan, iisa ang pananagutan. Ang panunumpang ito ay hindi lamang pangako ng panunungkulan. Ito ay panata ng pagharap sa pananagutan at paggalang sa saligang batas. Dito si Congresswoman Jervil Luistro, ang chairperson sa Committee on Justice. No show si Vice President Sara Duterte. Ukon ang iyang mga abogado, ang Fortuna Law Office, nagboycott man kay hambal nila, hindi sila magtambong sa clarificatory hearing nga ginatawag nila nga
mini trial. Hindi pa ni mini trial, kundi sa clarificatory hearing ni i-determine sang Committee on Justice sang Kamara kung bala may ara sang nagakaigo nga rason nga dapat ipasaka ang impeachment complaint for trial sa impeachment court sa Senado. Ti nagboycott, no? Waay nag-appear si Sara most likely tungod sa advice sang iyang mga abogado. Remember, Fortun, Narvasa, and Salazar Law Office. The very same law office nga amo inisubong ang nagadepensa sa Y4. Tama ni makatulublag kay nga Anay NBI Regional Director Rick Diaz nagtawag sa mga abogado, kapwa ya abogado. Katulad ni Attorney Sheila Sison, nga nakilalaan naton ini kay July 8, 2019, kung madumduman ninyo, July 7, 2019, nagpatigayon sang reorganizational meeting, no, ang Board of Directors, ang Y4 bilang majority sang YGBC. The following day, July 8, nagpatigayon sila sang preskon sa Seda Hotel. Amo ni si Attorney Sheila Sison ang ilang abogada. Kag sang August 9, sang kin-take over man sang Y2 ang mansilingan, ang corporate office ng YGBC, the very same Attorney Sheila Sison ang nag-atubang. Hindi believe si Anay NBI Regional Director Rick Diaz. Ang tawag yung pagani iya sa mga abogado, especialmente kay Attorney Sheila Sison, bobo! Kung sa mga tinaga ni Regal Oliva, gago lang. No? Bobo! Kag dapat magbalik sa law school ay kalain. Kalain kung amo ni ang hikay sa imo abogado, no? Abogado nga kamahal manukot kag supposed to be di kampanilya. Galing kay kampanilya gli sa manug sorbeti o kon ice cream. Bobo galing nga klase abogada ni. Ariyo pamatiin niyo ba lang ambal ni Agent Rick Diaz, no? Iyan ni statement siling ni Agent Rick Diaz sa mga abogado sang Fortune Law Office nga nagarepresentar kay VP Sara. Nakakawalang bilib ang mga defense counsels na ito ni Sara Lustay. Akala ko di kampanilya, pero ububs din pala. Gin-inverse silang, ginsuli ilang ang bobo. Sila nga, akala ko di kampanilya, pero bobo din pala. May picture sa idalom ni Attorney Sheila Sison kag ni Attorney Michael T. Puwa. Amo ni ang Chief of Staff ni VP Sara sa DepEd. Nagpatawag ng presscon para sabihin sa media na hindi raw sila umattend ng hearing sa Justice Committee ngayong araw dahil hindi raw pinapayagan ng saligang batas ang mini trial sa nasabing committee. Bakit sa media kayo humarap at hindi doon sa Justice Committee mismo at doon ihiyaw ang reasons ninyo sa pag-boycott ng proceedings? Dahil mali kayo sa pagsabing ang hearing ay mini trial. Ang purpose ng hearing ay to determine probable cause, samantalang ang trial ay sa Senado gagawin. Are ang suwestyon ni NBI Regional Director Rick Diaz. May I humbly suggest na bumalik kayong dalawa sa law school. Kalain, kung ang imo nga abogada abi Sheila Sison, di kampanilya, mahal manukot, Fortune Law Office, high profile nga law office, sa ngalan lang pero sa abilidad wala man.
ikayan ka NBI Regional Director nga bobo! Daw si Attorney Larry Gadon, si NBI Regional Director Rick Diaz bobo! O kon kay Regal Oliva pa, gago lang? Kalain o? Sige nga, may I humbly suggest na bumalik kayong dalawa sa law school. Oy, kumusta ang mga kaso nga ginauyatan sa Fortune Law Office? Kung amo ni klase ang imo abogado, kumusta ang mga kaso nga ginauyatan sa ining law office? Kaya pa? Kaya pa, Attorney Sheila Season? Dapat mangandam, no, ang mga nag-hire sa mga katulad sini nga mga abogada nga ginatawag bobo pag dapat magbalik sa law school. Catch me later tonight sa PAPI Hour Evening Edition. In the meantime, I am Papi Donard Nojas. Good morning, everyone. The majority. Public interest. This is The PAPI Hour, a collaboration of two hot radio programs, Public Interest of PAPI Donard Nojas. The PAPI Hour, a new breed in broadcasting of in-depth analysis, commentaries, expose on a day-to-day news and issues. The PAPI Hour, unconventional, yet with a style. The PAPI Hour opens at 9 a.m. and closes at 10 in the morning, Mondays to Fridays. So hop aboard, come and join us on The PAPI Hour. Uy, bakit parang sobrang saya mo? Siyempre, ML Unarium Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. ML Unarium Mania? Every ML transaction mo, may chance manalo ng 1 million pesos. Paano sumali? Siyempre, ML Unarium Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. 5 winners, tig 1 million pesos! Final draw, April 28, 2026. ML Unarium Mania! Tara na sa ML Villar! Now na! Uy, bakit parang sobrang saya mo? Siyempre, ML Unarium Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. ML Unarium Mania? Every ML transaction mo, may chance manalo ng 1 million pesos. Paano sumali? Siyempre, ML Unarium Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. 5 winners, tig 1 million pesos! Final draw, April 28, 2026. ML Unarium Mania! Tara na sa ML Villar! Now na! Ang tao nga wala sang pag-intindi, nagakalipay sa kabuangan. Pero ang tao nga may pag-intindi, nagakabuhi nga matarong. Hulubaton 15 versikulo 21. Ang iningabahin gindulong sa inyo sang masunod. Mr. Roland de la Cruz sang nakusip TUCP. Dr. Darwin Destacamento sang Bellevue Hub Resort sa Santa Rosa, Murcia, Negros Occidental. Jaime Chua sang Tough Truck Bacolod. Roberto Supremo Doc Salapante Jr. sang Philippine Guardians Brotherhood, Buglas, Negros Representative. Nonet Salapante and Family. Christy Baluyot and Family sang Pulupandan, Negros Occidental. Macau OFW and Family. Mr. and Mrs. Jennifer Pentukan and Family, Barangay Captain sang Kabug, Bacolod City. City Radio and Electrical Supply, may mga sanga sa Dalan Araneta, kag Capital Shopping Center diri sa Bacolod. Mayor Raymond Tungson Jr. sang Himamaylan, Mayor John Ray Tabuhara sang Kawayan, kag Ilonggo Chicharon, Tatak Negrosanon, once tested, always wanted. May telepono 093-951-116878. Ini si Ronda Art Mixdon, nagaagda sa inyo tanan nga magpamati sa Radyo Ronda Puwersa. Tagsa ka Sabado, alas 10 ang takna sa aga, kag Domingo nga adlaw, alas 8 ang takna sa aga. Diri lamang sa RPN DYKB 1404 kHz ang Radyo Ronda sang Bacolod. Ini si Ronda Hinsboy Sistina, nagagdagid magpamati kada Domingo, alas 6:30 tubtob alas 8 sang aga. Kapi-kapi sang Radyo Ronda. Kapi-kapi sang Radyo Ronda.
Patanini nga weekend program sang RPN DYKB ang Radyo Ronda sang Bacolod. Uy, bakit parang sobrang saya mo? Siyempre, ML Lunario Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. ML Lunario Mania? Every ML transaction mo may chance manalo ng 1 million pesos. Paano sumali? Siyempre, ML Lunario Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. 5 winners, tig 1 million pesos! Final draw April 28, 2026. ML Lunario Mania! Tara na sa ML